Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Councilor Baribar ginatugyan kay Mayor Leonardia ang pag-anunsyo angot sa nakasugdan sa adjustment sa curfew hours. Duran na naman ka mag-live-in partner arestado sa buy-bust operation kagabi. Sa mga balita nasyonal, DepEd ginatunan ang matamat kapag balik sang face-to-face nga klase sa 2021. FDA ginklaro nga wala pa sang rehistrado nga COVID-19 vaccine. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Nobyembre 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabat. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Mabigat. Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action. So, happy Wednesday, good everyone. November 24 na kita. Good morning. 25, hindi 25? Hindi buwas pa 24 pa lang subo. Ha? 20, Pag sure ba lang? Ay, 25 pag na sure gali. ba lang? Oh my gosh, I'm so sorry guys. 25 na gali. Abi ko, anay kung... 24 pa lang. Hala, Wala 24 to number ko gina. I'm so sorry. Abi ko Daw. 24 pa lang, Wala gid. ka move on. Ha? Wala ka move on. Naka-move on na. 25 gali. Anyway, good morning kay Miss Heaven Heaven. Nag-aupo dyan sa aton subong nga aga. Kay Emmy Esmeralda Dulido. Dra sa may Hong Kong naman siya, Action Boy. Si Bia Jonathan, good morning man. Kay Alex Monteza, Arangkada, nakuno Kumusta kay Bia, Jonathan, sa iya nga may mga... Pudding, may page gina siya bala nga pudding, Action Boy, na like mo na. Why pa? Why pa ko I-like. in-invite? Kato tong, wala ka pa na-invite. Ato tong mga update niya sa iyo nga pudding venture. May mga kwan siya, may mga... Pudding may mga, venture. ano siya, may mga tilapia. Si Jo, kwan gilito Sino ya? ang tilapia? Si, si Dennis gilito ya. Okay. May mga tilapia naman niya si Dennis. Aha. Sige. Sige, Action Boy, go. Sa kay EJ Lawrence Cordero Francisco, watching from Kawayan. Good morning ko na kay mamang kagtatay niya aga pagapamati isang balita. Good morning din sa inyo, no? Rizal Castroverde, suon, maing aga. Sige, Vanessa Mayo, happy snowy Tuesday to you guys from Minnesota. Aba, sige, po ng winter dito. Kay R.R. Rehinio, good morning, Action Boy. Isa ka mabugnaw nga aga sa kakabay nga ining adlaw mga inundon naman kag memorable. Manong may inundon? May dumay unod? May unod guro no? Sa Happy Wednesday man, naling kay Alex Fuentes, Nenita Mahano, Vicente Semeliano, dira sa may check-in hotel, tamyaw lang Junjun Casas kag Eugene Sapini, mabuhay kuno Action Radio. Mabuhay ka man, Eugene. Vicente Semeliano. Josa Baligwat, watching from Carmona, Cavite. Hello ko na sa Baligwat family. Daisy Tiham, Tsushima, sa kay, November 24 dito. Tsakto na mo ko no Action Doors dito sa Minnesota. Sa Minnesota, November 24. Ay, mo nga November 24 sa Minnesota na yan. Sige. Menya Pasadilla, Kelly Jelly, good morning man sa imo. Advance Merry Christmas no sa diri sa iyang mga kadaga Salvadorians kay Mr. Bayboy Villasor. Roderick Ayungon, good morning man sa kay Jim Buerom, Remia Garcia kag Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Mayong agaman. Dors? Si Menya Pasadilla, Action Boy, Araman, nagapamati siya sa aton. Kaya Jason Alegria, good morning lang da. Oplas family. Sa, ano naman, Hacienda Aime, Cadiz City. God bless us all. Yan ba ni Kwan mo ni former Congressman Bibing Puy? Ano ka no? Iya daw, yan ni former Congressman iyan Hacienda Aime. Okay. Yan daw nga lang, nasang bata yan mo. Kay Romeo Baroba Jr., good morning, sir. Dra sa may manapla siya, Action Boy. Yes. Kamusta ang puto naton, dra, sir? Correct. Okay lang gyapon. Okay lang.
Kay Elvira Pada, good morning. Alex Fuentes, thank you. Good. You're welcome. Sige. Sige, okay. So, Ernesto Regacho, action boy, ara man siya. Regacho, family ko na sa Hagimit, La Carlota, mayong aga, gid. sige. Okay, standby na kita sa mga balita lokal. Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:10, detalye na sa aton mga balita lokal. Kung ginatugyan ni City Councilor Archie Baribar kay Mayor Emilio Dia ang pag-anunsyo angot sa ginkasugdan nga adjustment sa curfew hours sa siyudad sang Bacolod. Sa madumduman, una nga nagpadala sang sulat si Bishop Patricio Buzon sa sangguniang panlungsod nga paliputo ng curfew para sa simbang gabi o kung umpisa las 10 ang gabi tubtob las 3 ang kagahon. Sunod kay Buzon para malikawan ang pagdinaguso sa simbahan, plano nga magpatigayon sang duha ka misa umpisa las 3:30 sang aga kag las 5 sang aga. Martes ang aga sa nagsapol si Baribaro pod ang Oversight Committee sa syudad nga ginalakipan ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, Secretary to the Mayor Attorney Eduard Joseph Quansing kag iban pa. Sunod kay Baribar, si Leonardia, amo ang mag-aanunsyo sa publiko sa resulta sa pagsinapol kay nagpalayag nga wala sang dapat nga kabalakan. Sa Ribaluan, ang curfew si dalom sang GCQ ang nag-umpisa las 10 ang gabi tubtob las 4 sang kagahon, apang may executive prerogative ang alkalde nga magtala na sang curfew hours. Dakop ang mag-live-in partner sa bypass operation nga ginpatigayon sa makapulisan sa Police Station 5 kagabi sa Charito Heights Subdivision, Barangay Granada, Siyudad sang Bacolod. Ang manadakpan ang Musanday Dante Parandas, 45 anyos, kag Rufa Ubas, 28 anyos ang edad, kag pareho tumandok sang Barangay 27, Siyudad sang Bacolod, apang karon nagarenta sa isa ka balay sa Charito Heights Subdivision, Barangay Granada. Na-recover sa mga suspect ang 8 ka sachet ang ginasuspetsuhan shabu. Tanan ginabulubanta nagabalor sa 37,500 pesos. 500 pesos nga mark money kag kahita. Sunod kay Police Station 5 Officer in Charge, Police Lieutenant Melchor Tolentino, naglabot sang duha ka semana ang monitoring batok kay Parandas. Dugang pa Tolentino nagamit sang lain nga ngalan si Parandas agud indi gilayon makilalan sang kapulisan. Naibaloan man nga nagsaylo sang ginatiniran ang mag-live-in partner matapos nila natukiban nga ginamonitor na inis ang kapulisan sa Barangay 27. Preso karon ang mga suspect sa custodial facility sang Police Station 5 para sa nagakaigo nga disposisyon. Gina-verify pa karon sa Bacolod City Police Office kung may mga record o kung ginamonitor man sa mga police stations antay June Mark Iber, Regina Aros kag Sheila Balarao nga natakpan kagabi sa Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 4 kag 7 kag nakuhaan sang 13.6 milyones pesos nga valor sa Cebu sa Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Deputy City Director for Operations ng BCPO. Kapin 2 ka bulan pagid lamang sila nagatiner sa lugar nga ila ginarentahan. Palayag ni Liada, kaangay sa manadakpan, ang mga high-value target nga ila na mamonitor ang wala nagatiner sa siyudad sa Bacolod, kag nag-operate lamang sa mga kaiping nga siyudad o kun banwa. Bangod diri liwat kinmanduan ang mga Chief of Police nga papaskuhon ang kampanya kontra illegal nga droga, matapos ang ginapanugutan na sa Bureau of Jail Management and Penology ang pag-remit sang mga preso. Ginbulgahan ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 spokesperson Maria Graciela Tanalion nga madugay na nga modus sa mga sindikato sang droga ang pagpaagi sa mga career providers ang pagpalusot sa nga illegal nga droga.
Ini ang reaksyon ni Tanalyon kasunod sa nga pagkakompiskar sa 13.6 milyones pesos ang ginasuspetsohan shabu sa 3 tanan ka persona sa Barangay Singkang Airport, Siyudad sang Bacolod sadtong Lunes sang gabi. Sa nibaluan ang items nga ginkuha lamang sa isa ka courier provider kaga base sa nakit-an ginimpon ini sa karton sang cereal kag gatas. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Tanalyon nga nagpakig-angot na sila tanan sa mga carrier providers apang isa sa hangkat man sa ila amo ang pagdetect sang droga matapos nga mga sindikato madasig man nagahimo sang paagi agod nga makapalusot sa gihapon. Ang mga sa courier services gani, that's why nga ato nga drug syndicates mangita gina sila paagi, and through courier service syempre may anonymity ang aton nga mga ginasendan kag mga fictitious names ang gamiton sa kung diin man pakadto ang parcels or halin ang parcels. So the very purpose is ginamislead na nila na ang authorities para hindi naton matrace kag hindi naton ma-pinpoint gid no ang origin sang parcel. That ang kabahin sang pahayag ni PDEA Region 6 spokesperson Maria Graziela Tanalyon. Sa duga pa naton nga balita lokal, ginpahayag ni Vice Mayor Alcid Familyaran nga nalakip sa 3 ka prioridad sa syudad ang kampanya kontra illegal nga droga sa pihak nga masako ang LGU sa pagig-away kontra COVID-19. Ini matapos ang pagka-recover sa otoridad sang 13.6 milyones pesos nga balor sa suspected shabu sa JR Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport kagabi. Sunod kay Familyaran, base sa nakuha nga impormasyon, ang ini nga operasyon ang sa idalom ni Anay BCPO Director Colonel Henry Biñas agin assign na sa PNP Drug Enforcement Group matapos hindi ang na-monitor sa Metro Manila. Una nga nagwa ang report nga illegal nga droga ang nasulod sa package gikan sa Metro Manila kaginkuha sa bodega sa reclamation area. Duga man ni Familyaran, gintugyan na sadto ni Mayor Emilio Gilor Diaz si BCPO Director Manuel Placido nga prioridad sa syudad una ang kampanya kontra COVID-19, illegal nga droga kag ang peace and order. Ginpanginbulahan sa Vice Alcalde ang otoridad nga nagpanguna sa operasyon. Nagpakabay man si Familyaran sa publiko nga report sa otoridad kung may nabaluan nga illegal nga aktibidad sa ila nga lugar. Sa dugang balita lokal, nadugangan sang 47 ang kaso sang COVID-19 sa bugos nga Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 19,138 sa record sang DOH-6. Pinakamadamo nga bago nga kaso ang na-record sa Negros Occidental nga may 18, Bacolod City nga may 16, Iloilo City nga may 5, Iloilo Province nga may 4, kag Capiz nga may 3. Samtang naglabot na sa 16,837 ang kabilugan nga recoveries matapos nadugangan sa 42 kag yara naman sa 534 ang total deaths matapos nadugangan sang 6. Liwat nga nagbaton sa mga ginarimit nga persons deprived of liberty ang Bureau of Jail Management and Technology gikan sa mga police station. Sunod kay Jail Senior Superintendent Gilbert Piremne, ang Deputy Regional Director for Operations, Nobyembre 13 ang liwat sila nagbaton sa mga PDLs. Dugang pa antes sila batunon, ilagi na require nga may negatibo nga resulta sa RT-PCR test o certification nga nagapaidalom sa 14 to 21 kadlaw nga quarantine ang PDL. Dugang pa ni Piremne, gilayon nila dalon ang mga ginrimit nga PDL sa Negros Occidental Isolation Facility sa Barangay Handumanan kag liwat ipaidalom sa quarantine antes si silo sa ila mga jail of origin agud mapasiguro nga hilway sila sa virus kag hindi na makalaton sa iban nga preso. Suno pa kay Piremne, Disyembre 8 liwat sila magabaton sa mga preso nga i-remit sa mga police stations. Nagpanagtag ang syudad sang Bacolod sang 9,800 ka mga face shield sa 3 kadalagko nga merkado, flower market vendors nga mga nagabaligya sa Manukan Country kag sa transport sector. Ang face shields ang gikan sa Bacolod CDRRMO ang ginpanagtag sang Sectoral Concerns Office humalin Nobyembre 4 to Nobyembre 23. Ang SP ang damlag lang ginaprubahan ng City Ordinance 944 o kunang mandatory nga pag-usar sang face shield sa pila ka mga lugar sa syudad. Ang ordinansa ang gin-author ni Councilor Archie Baribar nga sadto nagpalayag nga ang pagsuksok sang face shield ang epektibo para malikawan ang paglaptas sang virus. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Kag sa
Sige, good morning luwat sa aton nga mga kaaksyon ha. Sa kay Johnny Giken Labaro. Happy Wednesday kuno kag sa Labaro family sa Dulao, Bago City. Kag family Salong dira sa Dulao, Bago City. Good morning. Jason Alegria watching from Cadiz City. Sa kay Kelly Jelly, sige, wala problema, Kelly Jelly. Raydan Velasco, happy birthday sa ila boss ko no. From Milko Malcolm, monitoring from Central Sagay. R.R. Rehinyo, si Lulo niya Manuel Aranda, ginatamyaw niya lang. Jocelyn Aresivita Olak, Cory Vidaha, good morning na sa imo dira. Dimple Bakelar Mosquera, ginatamyaw niyang iya Iloy, pinalanggang Iloy, Norma Mosquera, kag happy 15th birthday sa hinablos nga si Maria Antoinette Mosquera. Happy birthday Maria Antoinette, no? 15th birthday ni Maria Antoinette Mosquera. Sakay Edwin Miranda Sr. Bro, Edwin, good morning dira. Kay JR Mainit Rihon, good morning man sa imo. Ay, kumain ako din to. Sige. Action Boy, kag gina-greet ko man Action Boy. Happy birthday si Makmak Ilong Marinduque. Makmak Ilong Marinduque. Ilong ang iya nga nickname. Pinakabaskugan ni siya nga soltero sang punta taytay single. Pinakabaskugan nga soltero. Single mong? So single. birthday niya subong. Pila na sa kapatid niya single? Lawig-lawig naman. Happy birthday, Makmak! Makmak, happy birthday. Mga hard to get. Ambot ni siya or siya ang budlay. Hard to get na sila. Hindi pa man sa hard to get. Hindi pa man get. Kaya medyo hubin-hubin pa man siya. Okay. Kabalo ka nga ilong iayo. Nga man? Kaya kung sa guya, paligwis ba lang guya ha? Gapataliwit, iya ilong ya, bongga. Ay, perfect. Di mo na nga ilong na tawag Pikoy. siya. Di man, di naman pikoy? Ano na siya? Do pikoy bla? Do pikoy. Hindi man. Do ka alang-alang sa pikoy, alang-alang man sa... Maya. Shiksyon Defensor, good morning. Tamyaw niya lang sa Manapla ang Gordon family. Watching live pero midiri ko na sa ato, no? Kay migo naton sino ganing nalipat ko sa silang karon na lang si Romo pasaporte gali Ara siya, nagaupo siya sa aton. Ate sige Abay lang nga pagpamati. Si Action Boy si sino ni gani man. Si Sir Milili Oligo, actually, kay Perme siya kapag-greet sa ako. Kaya gina-Perme ako gina-invite sa iya, bla cafe sa iya bata. Gaga, open na? Lawig na. Hindi mo time na, wala sila nag-close wala sila yung nag-close, Action Boy. Okay. Open na open sila. Ang bala, ambot ko nakakadto, kan manda May mga rabbits? Bunny. Nalipat ko sa ngalan, gid. So, kinanglatay katambaon, di kinanglatay katambaon, di ako kayo kabong. Pakita, tas ato mga ka-action, nakato niya Christmas tree. Ari man Christmas tree. Amo na. Like ko magkarahulog ni karahulog. Amo nang nakabudlay, no? Halagin ko ba ako ang design sa live? Dali lang gid wala. Ara ta sang super hakwat wala sa manera. sa tunga na mo na niya sa door na. Well, check to akong pagbalik. Perfect. Dasa nang imo nga bayo, subong daw mga colors ng Christmas tree ta. Ito pa lang ang Christmas tree sa bayo mo bala? Yeah, ha? Imo nga outfit subong ang Christmas tree daw. Mo. Ay, true, no? Do ka angayan sa akong dalong ko ni guro karon ay. Pwede lang na. Idugidugon ta karon kay do na sala kon pagbalik ha. Sakay Jing Verbael, good morning mandara sa imo. Sakay Arlene Solivio, may aga, no? Sakay Maninay ko Bingbing La Chica, good morning man. Kumusta ka mo dira? Sa kay Weng Morales dira sa Manila, good morning ka mo dira. Good morning. Kumusta ka mo dira man? Good morning naman ko na sa imo Action Boy. Geographical sa ang spelling. Sige lang. Ay, naunsa mo na, oy. Sige lang, okay. Pakita ko muna yung mga muna sa spelling. Kakakita mo pa na Action Boy ha, in fairness, sige. No? Okay. Standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Daw ay birthday da. Si Norika, birthday ni Norika subang? Yes, gali. Si Inday Norika magbanwag. Sundan na sila isang iya nga si Toto GR. Ligad adlaw Toto GR lang, no? Gani, Hindi kagapon, ligad adlaw siya? Or kagapon? Ligad adlaw. Isa lang kadlaw ilang
Tingin na kung ako ginag-celebrate yun na i-upload, lain man tong kay Toto JR, lain man kay Inday Oo, Norica. lain pag ini-action boss. Ayun na? Oo, ang Iloy ganit, duwang birthday. Oo. Ay, kalay. Apos na i-celebrate siya ang kay Toto JR, tapos celebrate mo kay Toto Inday Norica. Kaya ang mother ganit, duwang birthday. Perfect. Diba? Sige. Standby! Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27, Italia na sa mga balita nasyonal. Ginatunan karon sang Department of Education ang posibilidad sa matamad na pagbalik sang face-to-face nga klase sa 2021. Ginapahayag ni Education Secretary Leonor Briones ang ining bagay kasunod ng 3 ka vaccine sa manufacturer sa US kay United Kingdom nga Pfizer BioNTech, Moderna kag AstraZeneca ang nag-anunsyo nga ila bakuna yara na sa 90% nga epektibo sa pagtapna sang COVID-19 pagkatapos sang human trials. Sunod kay Briones ang pagbalik sang face-to-face nga klase mangin selective kag klaro nga hindi ini matabo subong nga tuig. Duha pa ni Briones nga ang luwas nga lugar para sa face-to-face nga klase, iga-identify sang Department of Health kag Interagency Task Force nga mo ang policy-making bodies ng gobyerno sa COVID-19 response. Niwat nga nagpalundong sa publiko ang Food and Drug Administration o FDA sa pagbakal sang bakuna kontra COVID-19. Sunod sa FDA, tubtob sa karon wala pa sang application for registration nga nabato ng FDA para sa anuman nga bakuna kontra COVID-19. Nagakahulugan ini nga wala pa sang rehistrado nga bakuna para sa nasambit nga balatian kag ang pagbaligya kag paggamit sini ang ginadumilian. Kung mayara man sang mabakal nga bakuna online ang mga ini ang wala nag-agi sa registration process sang FDA kag wala na isyuhan sang proper authorization. Gininyo man sang FDA sa publiko nga i-report sa ahensya kung may nagabaligya sang bakuna kontra COVID-19. Mahimo ini ipadala sa covidresponse@fda.gov.ph o kung magtawag sa 02-880-95596. Pagagamito naman sa gobyerno ang 73.2 bilyones pesos nga ka-loan agud nga ibakal ang COVID-19 vaccines para o kung agud ibakal sang COVID-19 vaccines para sa 60 milyones ka mga Filipino. Sunod kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, ang ining loan ang magigikan sa Asian Development Bank kag sa World Bank nga magalambot sa 40 bilyones pesos, 20 bilyones pesos gikan sa local banks kag government corporations kag 13.2 bilyones ang magigikan sa bilateral sources. Pasado na sunod kay Dominguez ang dako nga bahin sa nasambit nga pondo, magluwas lamang sa 13.2 bilyones nga padayon pa ang negosasyon. Sunod kay Dominguez nga ginabulwanta $25 o kun 1,200 pesos ang kada dose o sa kada dose ang presyo sang bakuna. Ang balor sa mga mensyonal nga loan ang sarang na igasto sa pagpabakuna sa 60 milyones ka mga tao. Gin panginwala sa mga lideres ng Makabayan Bloc na konektado sila sa Communist Party of the Philippines sa CPP kag ila armed kag political group. Si incumbent Bayan Muna Representative Carlos Zarate kag Kabataan Party List Representative Sara Ilago ang nagtambong sa pagbalik sang oversight hearing sang Senado angot sa red tagging activities. Sadtong Nobyembre 3 nga hearing, una ginakusar sang high-ranking government officials kag matestigo nga apat sa mga eleher nga opisyal ang nagaserbing of front sang CPP kag NDFP. Gintawag ni Zarate ang ini nga mga akusasyon nga kabutigan. Sanday Zarate kag Ilago ang nagpabutsyag nga hindi sila miyembro o kun opisyal sang CPP kag hindi man front ang ilang grupo sang CPP. Ginpakamalaot man ni Anay Bayan Muna Representative Teodoro Casino ang paglakip sang iyang ngalan sa testigo kag self-proclaimed NPA officer nga si Jeffrey Celis bilang miyembro sang CPP.
para kay kasinyo ila ini o kung ini ang isa ka malisyoso kag indi patas. Pag-aatuwa naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang request sa gobyerno sa Estados Unidos sa Pilipinas nga palawigon sa isa ka tuig ang suspensyon sa pagbasura sang Visiting Forces Agreement sa tunga sang duha ka pungsod. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, may ideya na ang Presidente angot sa nasambit nga pangabay kay natalana man nga maghatag sang desisyon angot sini. Una ang ginhold sa Presidente ang termination sang VFA sa sulod sang 6 ka bulan sa itong bulan sang Hunyo tuig 2020 bangon sa COVID-19 pandemic kay ang development sa ginagawang nga teritoryo sa South China Sea. Ginpanginwala sang Malacanang ang alegasyon nga ang wala pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sang kurap nga mga mamalidha ang tuyo nga proteksyonan ng iya mga kaalyado. Sunod ka Presidential Spokesman Harry Roque ang listahan sa mga korap nga kongresista gikan sa Presidential Anti-Corruption Commission o kon PACC ang ginalakipan sa maging alegar nagbaton sang kickback sa mga kontraktor nga nagdaog sa proyekto sang gobyerno. Ginpaathag ni Roque madawo pa sa ebidensya ang kinahanglan nga wala pa sa karon ginauyatan sang presidente. Sunod kay Roque, mas maayo nga mag-imbestigar ang ombudsman bawon mayara ini sa jurisdiksyon sa tanan nga empleyado sang gobyerno. Sa naibaluan, una na nga nagpabutsyag si Senator Leila de Lima nga executive agencies among responsable sa pag-imbestigar kag pagpasaka sang kaso batok sa mga mamalidha nga ginalegar imbolbado sa pork barrel scam. Inyong ipamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balik kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!